Nagpabutyag sang pagkadismaya ang pila ka mga vendor sa Iloilo Terminal Market o Consuper matapos maapektuhan ang ila baligya bangod sa nagadagsa nga imported nga agricultural products ilabi na ang mga carrots salin sa China. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Woody de la Ligarte nga nagserbe man sadto bilang presidente sang asosasyon sang market vendors, iyagin pahayag nga makaluluoy ang kahimtangan sa mga lokal nga mangunguma kag vendors bangod daw wala na sang labot ang Department of Agriculture sa ilang nga problema. Ginpahayag sini nga dapat tutukan sang ahensya ang issue bangod pangabuhian ini sa mga pumuluyo. Ginsiling ni de la Ligarte nga hindi lang carrots kundi pati sibuyas nga imported ginapasulod man sa merkado. Bangod sini napilitan ang mga local farmers nga magpanubo sang presyo agod lang nga makasunod sa presyohanay kag mas ginapanubuan pagid sang importers kun may baluan nila nga manubo ang baligya sa mga mangunguma. Suno pa sa punong barangay ang mga Chinese amo ang nagadamo sang kwarta samtang ang mga Pinoy naman nagakonsumisyon. Ginahingyo nila nga kung tani may mga tika nga himuon ang Department of Agriculture kag ang lokal nga gobyerno agod nga mabuligan ang mga vendors ang ila problema sa ilang palangabuhian. Pakialam sa amon dire sa mga market, ma-imported subong mga carrots. Di kami naguluntat kami negosyo Ang kakapot subong sang amon nga visible dia, inchik na may broccoli imported. Ang carrots imported. Illegal man na, pero tingala kung ara sa market nagkakalalabutan. Kululuoy, gani mga lokal diya sa aton, hindi nakapangabuhi. In-check na gila mamanggaraan. Puro na imported subong. Di ang agriculture, mayo lang sila sa ambal, pero actual wala. Hindi na dapat i-demolish na ng Department of Agriculture kaya wala man sila sa amon sa mga local producer sa mga karos nga lokal. Si punong barangay Woody de la Ligarte.